kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Isa ka bulan kag isa ka semana. Ini ang tiyon na ginapangayo sa Victoria Spilling Company para madula ang nagausbo nga baho gikan sa ilang water waste treatment facility. Samtang, ginatuna naman sa konseho sa syudad ang pagpasaka sa kaso batok sa kumpanya. Yaring report. Kahit every year, basta mag-clean up drive ka mo sa inyong tira sa sentral, ang baho nagagawa nila. Nagpautuwas ang gibubunot ang mga konsehal sa Victoria City sa ginpatigayon nga legislative inquiry sa sanggunian panglungsod sa kahapon tukoy sa sinemana na nga baho nga nagausbong sa syudad. Ang tanan nag-ugat sa natabo nga pag-awas sang molasses gikan sa tangke sang VMC sang Mayo 5 tugas sa mainit nga panahon. Ang suba nagpula-pula ang tubig pati na sa baybayon matapos ang molasses spill. Sunod sa Quality Control Officer ng VMC nga si Elaine Muhal, sa natabo ang molasses spill, ang iban nga molasses nagkadto sa Malihaw River, kag ang iban ilang gin-contain kag nagrikta sa ilang water treatment facility nga amo nagatugas sang malain nga baho. During the time that the incident happened last May 5 during the spill of the molasses, so may area na nagkadto sa Malihaw River, but then most of the spilled molasses we already contained and we directed it to our water treatment facility. So that now becomes the primary source of the odor. Nagpautuwas ang mga konsehal. Si Councilor Dexter Sinido nagsiling nga daw higko sang tawo ang baho kag hindi magwantahan kada mag-usbong na ang baho. So kami di ang kasama sa Victorias. And first is kami di sa City of Government with Mayor Happy kami ang ginabasol sa Facebook, sa media. Talagang nasugata kami doon siya naman yung natapuman. So nakasubok na lang kami ang ginabaso sa inyo ang pan. Sunod sa kay Barangay 13, punong Barangay Eric Alcobilla, wala tuo ang tawganay sa iya sa mga residente sang ila barangay sa reklamo sa baho. Kung biro sang sentral, ilaman kuno tanan nagakasalo, pati ang baho subong sa ilaman sa gihapon nagakadto. Our constituents, wala untak manawag sa akon kung ano na ni. So, wala ko nakira sa VMC. Kung natawag ta kung ano ang resulta sa administration. But, papakuwayan naman kami. Dahil kung biro ako man, lapit kami, kung bago amon pagkin, kung ligan kami, dapat ko sumugas sa amon. Ang VMC nagpangayo sang pasaylo sa syudad kag sa tanan nga mga pumuluyo nga nahulan kag nagpasalig nga ginahimo nila ang tanan para madula na ang baho. Again, ang muna dito pangayo kami sang pasensya sa mga residente na naapektuhan. And ang amon nga assurance ng ang amon nga board is very supportive gid sa tanan nga mga tika nga ginahimo sa PNC because they have already directed us since the inception of the incident to deploy all available resources to fully resolve the issue. Ginapatun-an sa konseho sa kay City Legal Officer Attorney Medi Arbolado kung ano ang pwede mapasaka nga kaso batok sa kumpanya. That we request the City Legal Office to exert and study the possible legal repercussions and considerations about this problem. Nagpasalig ang VMC nga madula ang baho sa sulod sang isa ka bulan kag isa ka semana. Ang konseho nagaayo nga kun mahimo mapaliputan ang ilang pag-antos bungod nga duha na ini ka semana nga nagausbong ang baho. Is there a way na ma-lessen mo ang 1 month and 1 week? Hindi ka pwedeng mahimo ang mga other measures na muna yung para ma-control yung baho. May mga mangingisda nga nag-report nga nagjutay man ang ilang kuha nga isda humalin sa nagkamula sa spill kag nagrikta ini sa baybayon. Nagpasalig ang VMC nga tagaan sang assistance kutob sa mga apektado nga mga residente.